Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high-quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang
alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw
dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design puti nga kunlantawon, may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox. Radyo Bacolod, Philippines Standard Time, 28 minutos sa kaligad sa takna alas 5 sa hapon, maayong hapon mga kabombo, bilog nga Pilipinas, Western Visayas, kabilog nga kalibutan, nakapalag na ang Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sa Huwebes, Agosto 11, 2022, sa kakaroon nito kita sa ato sa ring mga headlines sa grupo sa mga planters ang tubo sa Negros Occidental. Nagpanindugan nga wala sang kakulang sa supply sang kalamay kundi may nagahingalita lang sang kaygayonan. Sugar industry leaders nakibot man sa pag-atag sang Malacanang nga hindi aprobado ni President Bongbong Marcos ang importasyon sang 300,000 metric tons sang kalamay. Negros Occidental Governor Bong Lacson nagapati nga wala sang shortage sang kalamay. Wala man nagapamatok sa importasyon basta sa husto lang nga timing. Mga nagapwesto sa Manukan Country may indi magnubo 500,000 tubtob 600,000 pesos nga utang sa Bacolod City Government. Presidente sa Progressive Alliance of Capital Employees pabor sa ginuduso nga House Bill nga duraon ang mandatory retirement age nga sa 65. Rebelde nga napatay sa engkwentro sa Himamaylan City kahapon, residente man sa amo nga syudad. Mga kabombo, lito na kita sa detalye sa aton nga mabalita kaupod sa inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, aminadong isa ka sugar industry leader kadako ang kapaltahan ang ginhimo sa mga opisyales
sang Sugar Regulatory Administration sa pag-approve sa sugar order nga nagapahanugot na sa importasyon sang kalamay bisan hindi man si President Bongbong Marcos ang nagperma sa niya. Una na nga ginpahig sang SRA nga aprobado na ang importasyon sang 300,000 ka metric tons sang kalamay apang kahapon ginpahig sa Malacañang nga ginbasura ni Marcos sa nasabit nga proposal kag hindi siya ang nagperma sa order. Sa interview sa Bombo Radio kay Manuel Amata, Presidente sa United Sugar Producers Federation, nakibot ini sang nabatian nga ginpermahan sang iban nga tawo ang ngalan sa presidente. Suno kay Lamata, dapat nga may mabugat nga pina sa tuman ka isog nagpeke sa ngalan sang Chief Executive nga amo ang chairman sang SRA Board. Santo sa una nga document CDA Yusik Leocadio Sebastian ang nagperma sa piyak sa presidente. Bago na pagwa Malacañang sampayag nga hindi iya sang presidente ang pirma, hindi niya autorisado ang perma ni Sebastian. Porque naging niya kiisog ni sila, ang bati namon gin-fake kuno ang pirma ni presidente. Dapat firing squad niya ang kapital sini. Makan mo isog-isog kayo, presidente na gina, ipeke mo pang iapirma para maka-import mo yung sigida. Grabe, no? Do, hindi mo patihan. Si Mr. Manuel Amata, ang presidente sa United Sugar Producers Federation. Samtang ginpanindugan sang presidente sa United Sugar Producers Federation nga wala ginapamatian sang Sugar Regulatory Administration ang rekomendasyon sa mga sugar planters bisan mayara man sang konsultasyon sa ila. Sa interview sang Bombo Radio kay Manuel Amata, wala sila nagapamatok sa importasyon sang 300,000 metric tons sang kalamay. Apang ilang ginrekomendar nga 300,000 metric tons sang refined sugar ang i-import kay gabagsak ini sa merkado kag panaderya agod nga magnubo ang retail price. Santo sa Sugar Order number 4 suno kay Lamata, 150,000 metric tons ang raw sugar kag 150,000 metric tons ang refined sugar nga may igahatag sa industrial. Suno kay Lamata, nagsugod na ang milling season sa tinalikdan nga simana, gani magadamo na ang supply sang raw sugar. Suno sa Unifed President, dapat usisaon sang presidente kung sino ang ginhatagan sang SRA sang pabor sa pag-import sang 150,000 metric tons sang raw sugar. Ang una gin-import nga 200,000 metric tons ang wala nagkadto sa merkado kundi ginhatag tanan sa industrial kaangay sang beverage companies kag candy makers. Ang amon niya rekomendasyon 300,000 nga refined sugar kag dapat bagsak sa consumer, bagsak sa merkado, panaderya. O pitik sintas, katunga 150 pasudlo nila raw sugar brown. Ang katunga refined dala namang gyapon ang industrial. Anong botsing ganon? Kasugod na tagaling, last week nagsugod na tagaling. Tamo na ni sang aton brown sugar maabot. Nabatian si Manuel Amata, ang presidente sa United Sugar Producers Federation. Ginapanindugan sa presidente sa United Sugar Producers Federation nga hindi matuod nga wala na asang supply sang kalamay gani nagsaka ang presyo. Sa interview sa Bombo Radio kay Manuel Amata, naintindihan sa mga planters ang reklamo sa mga konsumidor nga tuman kamahal ang presyo sang refined sugar nga nagdangat sa 98 pesos to isa ka gatos kada kilo. Sunod diri hindi matuod nga wala na sang supply sang kalamay. Santo sa pahig ni SRA Administrator Hermenegildo Serafica, panidugan nila Mata nga wala na kontari sang pwede nga mabakal sa merkado kung wala sang supply. Apang sa karon madamo man ang supply, nagsakal ang presyo. Nagapatay sila Mata nga may nagahampang o kung nagingalit sang kaygunan nga mahal ang presyo sa karon. Sunod kay Mata, nagabaligya na sa nabaligya na sa planters ang tanan nga kalamay 3 ka bulan na ang nakaligad gani ang tanan nga kalamay ang ara na sa karon sa mga trader kag pila ka mabudiga sa mga miller. Sunod sa Unifed President natumod kung tani isang SRA kung pila pa ang inventaryo sang kalamay kung ilang ginpasurvey ang mabudiga sa mga trader apang wala ini ginhimo sang ahensya. Somebody is playing with us. Taming pera yan. Kami, mga producers, ni isang kusing na sukal, wala na kami. Nabenta na lahat yan. 3 months ago pa, wala na ubos na So, the traders are the one holding on to all our sugars now. Magkanong stock ang nandun, yun din ang isa na sinasabi namin sa SRA, pasorbe kayo, sorbe lahat na bodega. Hindi naman nila ginawa. Bakit? Yun, ang itanong nyo kay Mr. Serapica, bakit? Hindi niya sinorbe. Ang tugang nga pahag ni Manuel Amata, ang presidente sa United Sugar Producers Federation.
Ginathag sang presidente sa United Sugar Producers Federation nga kung magkulang man ang supply sang kalamay para sa domestic use o kung ang Class B, wala na sang ino-convert nga Class A o kung ang gintalana sadto para sa US quota o kung ang gina-export sa Estados Unidos. Suno kay Manuel Amata, ginuntat ang pagbaligya sa US bangod kulang ang local production sa local consumption. Suno kay Amata, ang land area sa Pilipinas ang dedicated sa sugar production ang nagdangat lamang sa 420,000 hectares. Sa una, 25 million lang ang populasyon sa Pilipinas, gani katunga o kon masobra sang production ang gina-export sa US apang sa karon 110 million na ang populasyon sa pungsod kag mahimo nga nabuhina na ang land area para sa tubo bangod nagadamo ang mga subdivision, gani dapat maitikang diri ang gobyerno. Sa karon wala naman na sang reserve o kon Class C sugar. Suno sa Unifed President, dapat ipa-survey sang SRA ang mga bodega sa mga trader agud may baluan kung pila ang inventaryo sang kalamay. Kung nagpa-survey kung tani ang SRA mahimo nga indi na kinahanglan sang pungsod nga mag-import bangod mayara man sang supply. Wala po kasi lahat po bina lahat local sugar na. You have to bear in mind na yung Pinas, yung land area natin is 420,000 hectares dedicated to sugar buong Pilipinas. Dati po, yung population natin was 25 million. That is why kalahati yan or more, we were exporting to the US. Ngayon, same area or maybe less kasi dami lang. Yung population natin is 110 million. Nabatian liwat si Manuel Amata, ang presidente sa United Sugar Producers Federation. Mangin si Negros Occidental Governor Eugenio Sibong Lacson na nagapati nga wala sang shortage sang kalamay sa probinsya kag sa bilog nga pungsod. Suno sa gobernador, available man sa gyapon ang kalamay sa merkado. Aminado ang gobernador nga ang mga trader ang nagaginansya sa karon na bangod ang kalamay ang wala na sa kamot sa mga planter bangod madugay na ininga na baligya. Ginalantaw ni Lacson nga mahimo nakita ni Presidente Marcos nga hindi naman kinahanglan nga mag-import gani iya ginbasura. Ang importation proposal labi na nga nagsugod na ang milling season na. Suno kay Lacson, wala ginabalabagan ang importasyon sa kalamay apang dapat patigunan ini sa husto nga tikang. Sa karon kalabanan nga produksyon sang kalamay ang para sa domestic use. Kay pila na katuig nga wala na naga-import sa Estados Unidos bangod sa kakulang sang supply. Kada tuig suno sa gobernador naga-import ang Pilipinas sang kalamay kung kulang na ang inventaryo. Aminadong opisyal nga era na sa national officials ang pagmando kung kinahanglan buksan ang mabodiga agud may bulan kung may supply pa o kung may hoarding. Hindi mahambal ni Lacson kung artificial ang shortage sa karon. Apang ginalantaw man sini nga may iban nga ma-factor nga nag-apekto diri kaangay sa pagsaka sang presyo sang gatong. Suno kay Lacson, wala sang ganar ang mga planter sa pagmahal sang presyo. Kung magkadto ka sa merkado, Subong, wala man nag-ubos sa mga kalamay. Available ang kalamay. But of course, ang presyo may kataasan na siya, no? But unfortunately, ang gaginansya din yung mga trader. Okay, kabaluta, ining kalamay na ara Subong sa merkado, wala na nasa kamot sa mga planters, no? And ang milling season, to some centers, nagsugod na, pag wala nag-start. Si Negros Occidental Governor Eugenio Bong Lacson, nagbalibad man ini nga mag-speculate kung ano ang rason ni SRA Administrator Hermine Hildo Serafica sa pagduso sang importasyon. Suno kay Lacson, ila ginaduso nga Negrosanon kung tani ang magapungko bilang administrator sang Sugar Regulatory Administration bagod madugay naman ang pagserbe niya sa SRA. Ulaton naman sa gobernador kung sino ang ibutang niya bilang pinuno sang SRA. Suno kay Lacson, nakatag sa rekomendasyon si Vice Governor Jeffrey Ferrer bilang personal advisor ni President Bongbong Marcos, gani ulato na lang kung ano ang desisyon sini. This is the call of the President, no? Kung anong gusto ni President pati sa kung sino mag-head sa SRA, kaya na mahimo, no? And we also know that our very own Vice Governor Jeffrey Ferrer, who is now a personal advisor, has already given his thoughts, no? To the President, pabuton talaga. It's really the call now of the President kung what is best for SRA. Dugang nga pahig ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Hindi magnubo sa 500,000 pesos to 600,000 pesos ang utang sang kada nagapanag-iya sang kalanan sa Manukan Country sa Bacolod City Government. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay David Montoya, presidente sa Asosasyon sa Manukan Country, nakaistorya na sa ila si Bacolod City Councilor Celia Flor kag nakasugtan nga sumahon ang tanan nila nga balayran agud nga matumod ang arrears kag ang principal nga amo ang bayaran sa amat-amat kada bulan. Sa karon mayara sa 22 Castor
Capital sa Manukan Country kag siyam lang ang nakabayad sang full gani wala sila sang utang sa city government. Kada bulan ang mga may kalanaan sa Manukan Country ang nagabayad sang 2,025 pesos. Aminado si Montoya ngalin pa sa pagtindog sa Manukan Country sang 1986, mayara na sila sang utang sa syudad bangod wala na plastar ang collection system kag wala man sang kolektor. Nagsugod lamang ang collection sang 1997. Suno kay Montoya ginsettle sang Lunardia Administration ng mga balayran sang yara sa Manukan Country kung sa di nagbayad sila sang 200 pesos kada bulan apang nagasulod lang sa interes ang ilang nga ginabayad. Sa karon hindi magdubo sa 500,000 pesos tubtob 600,000 pesos ang balayran sa mga nagapwesto sa Manukan Country. Ginako man sini nga wala sila natagan sang business permit bangod mayara sila sa nga arrears sa city government. Nagingyo naman ini sa iya mga kaupod sa asosasyon nga seryosohon ang pagbayad sang ila mga arrears. Bali pa mapataw ko na si Ma'am Celia sa among meeting kag i-finalize siya na kay ginayo na namon. Na kung bayaran namon ang arrears namon kagang principal matagaan kami nila Mayor's permit. Bali pasaraya gid kung di ka bayad. Ang bali amo na amon nga kung pilang total sa amon monthly amo namon bayaran. Kada bulan para matapos naman ang ang utang namon na ginapangayo ko na sa among asosasyon grupo namon nga iseryoso nila ang pagbayad subong. Nabatian si David Montoya ang presidente sang Manukan Country Association. Pabor ang presidente sang Progressive Alliance of Capital Employees sa gidaduso nga House Bill nga dulaon ang mandatory retirement sa edad nga 65. Sa interview sa Bombo Radio kay Rinelo Lastiere, may bintaha kag disbintaha ang proposal. Sa karon ginamando sang lahi nga 65 anyo sa mandatory retirement sa mga empleyado. Sa personal nga paglantaw ni Lastiere, hindi hindran sang edad sa pag-obra basta capable pa ini sa trabaho kag healthy. Ini balipod suno sa iya nga dako ang skills kag wisdom sang tawo kung may edad na iniapang may mga occupation nga nag-require sa physical attributes sang tawo. Ang mga social security insurances naman ang nagatalana sang number of years nga main kwalipikado ang empleyado sa retirement sa kangay sang GSIS nga 15 years kag SSS nga 10 ka tuig. Agod na maka-avail sa retirement benefits dapat nga lang tawon lang sang employee nga naglabot sini ang o kung nalabot sini ang tinuig nga gina-require sang GSIS kag SSS. Ini naman madula nga may mga glastuan pang empleyado bisan retired na ini gani kung natagan sila sang kaigunan nga magpadayon sa pagtrabaho sila ang mapusan pa sa gobyerno kag sang ekonomiya. Ang edad hindi gid man nga hindran sa pag-obra, kundi it must be correlated to the capacity sang tawo sa iyang health, may ara pa sa kapasidad nga mag-perform. Kay kung tanawon ta Bomberly, no, those who are of age, dako ang wisdom nila kag skill nga na learn apang kung ang iyang health Bomberly and depende naman sa occupation nga iyang pag-obra. Si Rinelo Lastiere, ang presidente sang Progressive Alliance of Capital Employees. Aminado ang presidente sang Progressive Alliance of Capital Employees nga mas ma-enjoy sang empleyado ang retirement benefits kung temprano pa man nagsugod sa pagtrabaho. Sa interview sa Bombo Radio kay Rinelo Lastiere, ang government employees ang maka-avail na sang pensyon nagikan sa Government Service Insurance System kung nakaserbisyo na ini sang 15 ka tuig. Kung nalabot naman ang 32 tubtob 35 ka tuig nga serbisyo, makabaton sila sang 90% sang monthly salary. Musilingon kung nagretiro ang empleyado nga nagabaton sang 100,000 pesos nga sweldo, mayara ini sang 90,000 pesos nga pensyon kada bulan. Ginako naman ni Lastiere nga dapat mag-invest na para sa future samtang nagatrabaho pa kag hindi na pagulaton ang retirement, mangod hindi magigo ang sweldo sa adlaw-adlaw nga kinahanglanon. Wala naman nagauntat ang galastuhan bisan nagretiro na gani dapat nga tigan-an ang future. Kung panubuan naman ang retirement age, dapat nga lang tawon suno kay Lastiere ang actual life o kana actuarial life sang GSIS, magod ang pension nga ginahatag sa mga retirees ang nagikan man sa premium sang active members. If you enter government service in a younger age and you met already the qualification for retirement, mas ma-enjoy mo Bomberly na sa ang imong benepisyo. Samtang lingod ka pa, so 56. Pareha sa akong Bomberly, no? If that law will be passed, I will be retiring at 56 because I am 25 years in service right now. And I just need another 10 years to 35 years ko. I will be qualified for 90% of my basic salary.
Nabatian ni Watts si Rinelo Liastere ang presidente sa Progressive Alliance of Capital Employees. Sa katapusan nga balita ginkonfirma sa Commander sa 3rd Infantry Brigade nga residente man sa Mamaylan ang napatay kadungan sa enkwentro nga nagluntad sa tuga sa rebelde kag 94th Infantry Battalion sa Philippine Army sa Sitio Bulasota, Barangay Vinavista, Himabalan City kahapon sang aga. Suno kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, di magdubo sa 20 ka miyembro sa NPA ang naengkwentro sang 94th IB. Ang rebelde ay ginapatian niya miyembro sang Central Negros Tubwa. Wala naman sang may nasamaran sa mga soldado matapos ang 40 minutos sa pagbaylo na isang lupok. Sa clearing operation nakita ang bangkay sang NPA nga isa ka lalaki kang na-recover man. Ang isa ka M16 nga may magazine kag mga bala. Nasa pa naman sa ang hayubayob sa mga rebelde nga may personal nga kagamitan kag subversibo nga mga dokumento. Kaya na lang sa kagahon na papanaog ang bangkay sang rebelde bagod tuman kadamol ang ulan kahapon sang hapon. Ginahulat naman sa karon nga ma-claim sang iya pamilya ang bangkay nga sa karon sa punerarya sa syudad sa Mamaylan. Suno kay Pasaporte na identify na ang lalaki nga napatay kay residente man sa Barangay Vinavista, Himabalan City kay ginabanta nga nag-edad sang 20 to 30 anyos. Suno sa Brigade Commander ipalayag nila ang ngalan sa napatay kun ma-claim na sa pamilya ang iya bangkay bilang pagrespeto sa iya pamilya. Pag na-claim, pag nakuha na sa iya pamilya, na contact naman tong pamilya dito sa area. So, amula na siguro pagsiling naman kung sino ni identity. But may mga na-initial na, no, nga kilala sa mga former niya nga kaupod. Positively identified siya. Na-identify na, inahulat lang naman ng kwan. Okay. Para, in respect lang dito sa napatay nga NPA. Si Brigadier General Inocencio Pasaporte ang commander sa 3rd Infantry Brigade. Mga kabombo, ato na panabalikan naton sa limahan lang sa Magdakop. Grupo sa planters ang tubo sa Negros Occidental nagapanindugan ang wala sang kakulang sa supply sang kalamay kundi may nagahingalit lang sang kayganan. Sugar industry leaders nakibot man sa paghatag sang Malacañang nga hindi aprobado ni President Bongbong Marcos ang importasyon sang 300,000 metric tons sang kalamay. Negros Occidental Governor Bong Lacson nagapati man nga wala sang shortage sang kalamay, wala man nagapamatok sa importasyon basta husto lang nga timing. Mga nagapwesto sa Manukan Country may hindi magdubo 500,000 tubtob 600,000 pesos nga utang sa Bacolod City Government. Presidente sang Progressive Alliance of Capital Employees pabor sa ginaduso nga House Bill nga dulaon ang mandatory retirement age nga 65. Rebelde nga napatay sa enkwentro sa Mamaylan City kahapon, residente man sang amo nga syudad. Mga kabombo, inonabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sang Huwebes, petsa 11 sa bulan sang Agosto 2022. Kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa upo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Kag standby na sa Bombo Report sa Afternoon Edition. Upod sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa aton nga Bombo News Analysis ang ginbasa ni Bombo Daniel Acciones may tigulo hindi magdinalog. Madamo nga mga drivers ang nagareklamo kay kuno ila biyahe magapamigado. Magajuta ang ilang pasahero sa libreng sakay sila magakadto. Apang ang ini nga programa makaisa lang sa isa ka semana kag hindi man tanan nga pasahero ang makabenepisyo gani wala sang dapat nga ireklamo. Kasami driver man gani ang ginapamatian sa ayuda hindi man sila mawadan. Gani tani initiyo naman agud nga mga pasahero sa ayuda makaambit man. Libre nga sakay programa sang Vice Presidente. Siyudad sa Bacolod isa sa mga beneficiary. Dapat pasalamatan kay indi tanan ang nakaambit sa libreng sakay nga project. Tani panumdumon man sang sektor sang transportasyon. Sila mahimata man nga sa tagsakadlaw nagapanglakaton. Hindi basta-basta ang imo pagagastuhon sa pliti nga ang kamahal walay tupong. Ang ini pangunahuna pananawan ang ipadala ni Rafi Castro sa Barangay Handumanan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan,